generally peaceful ang pagsaulog sa Semana Santa sa Iloilo City, inibase sa report sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office Operations Center. Suno kay Archie Salvacion sang Operations Center CDRRMO nga wala sila sa may na-record ng major accident kadungan sang Semana Santa. Dugang pasni nga yara sa masobra 800 tanan ka mga personals ang ilagin deploy sa pila ka bahin sang syudad, lakip na ang mga simbahan, terminala, pantalan kag coastal barangays. Samtang padayon sa gihapon ang pagbantay sang CDRRMO sa palibot sang syudad kadungan sa pagpugok sang pasahero matapos ang long weekend. Port nagikan sa Iloilo City ni si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee